Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka siyam katuig nga bata ang patay matapos sa ginimuslan kag ginhampak sang bato sang abyan sang iya nga amay. May saksi nga nakapanugid nga ang lugar nga gindalaan sang suspek sa biktima amo man ang lugar nga ginadalaan niya sa iya nga nobya. Yaring report. Sa mata mo siya nadula? Nanggasig mo sa nga mulang na. Sa ospital ni? Ruga. Papa, mama? Nang papa lang ang papa. Bisan wala na sang tingog kag bisan pa sa iya ulihi nga pangginhawa. Papa sa gihapon ang natikab sang baba sang siyam katuig nga anak ni Baby Jean Caldino samtang yara sa ospital. May pila sa ulo ang bata tugas ang paglampos ang bato. Biyernes, wala na makapauli ang bata sa ilang nga balay. Naayawan na sila kapangita sa iya kag sang ulihi. May nakapanugid nga may soltero nga nagbitbit sa iya. Ako kami pangita kay gaano kasi kami nga mapuli lang sa isang gali isang na ugto waay na sanay nakapuli pa niyaga. Nagaligin dala na to sa sang suspect. Kami nakakita na siya nga, Jin, ang bata mo to malagin dala sang soltero. Ang ginatumod nga soltero amo ang abiyan sang iya nga amay nga nag-ayo nga magtulog sa ilang nga balay sa Barangay Banagos sang Huwebes nga si Sherwin Trava. Sabado, nagpadulong sa Bago PNP si Trava kag nagpanugid sa pulis nga may bata ini nga ginbilin sa bakante nga lote sa Circle Street sa City Heights Subdivision sa Bacolod City. Matapos makabaton sang PNP sang impormasyon nga halin sa Bago PNP nga may suspect nga panugid dito nga may ginbilin diri sa nga bata, ila hindi son girespondihan ang lugar diri sa may bakante nga lote sa may Circle Street sa City Heights Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Sa sulod nga bahin dito nakita na ang amot nga tiyempo Sabado sang hapon nagaginhawa pa ang biktima. Sunod siya kay Major Leo Estopa, commander sa Police Station 6, ginkatuan galingon sa mga pulis ang lugar kag nakumpirma nga may bata nga ginbilin diri. Nagaginhawa pa ang bata sa maabtan sang rescuers gani ginhingagaw inidala sa ospital Sabado sang hapon. Na-confirm na ton pagi man sa pagbulig man sa pamuluyo, nakita ni siya sa isa ka vacant plot sa masiot nga vacant plot nga mo niyang ang isa ni ka minor gahapa ni siya. Kaya mo to dayon nga nawag kita sa rescue kanang tigayon nga ma-retrieve naton kag madala sa Corazon Locsin para sa medical treatment. Istorya sa nagatiyanggi sa tabok sang crime scene. Sabado sang kaagahon, may nagatricycle nga nagabalik-balik sa lugar pero hindi makapanaog. Ang nagadala sini kay may lalaki nga nagubaan sang motor sa gwa sang kapihan. Hindi maganda rin yung motor, kaya ang hilan guro yung motor nga may bata da guro. Kasi yung motor duwa ka tao guro si balik-balik. Siyempre kaagahon na to ya, sige balik-balik. Kung nung tricycle balik-balik, wala malang ka. May nakapanugid man sa ilang nga naga-standby na sadto sa ilang nga tiyanggi ang suspect. Kag sa sini nga bakante nga lote niya masami ginadala ang iya nga nobya. Ginahagad ko no sang laki ko no ang bayad dito ko no masulod. Ila na dahil ginahimo kan kay damo man ko no nakakita nga permita sila gisulod. Kaina, mga alas 3 ang kaagahon, nagtaliwan ang bata. Siling sang iloy, nagatingwa pa nga mabuhi ang iya nga anak. Nagatulo ang luha sang bata samtang ginapump pero malala na ang iya nga kondisyon. Biyernes pa siya gindala sa bakante nga lote kag Sabado sang hapon na nasapuan. Gano kong cellphone sa lunggan sang bata ko, gahibi pa. Ti gahambal ang papa nga ni bagbato. Ti gabato sa tuod. Ano na lang dala sa iya ng ano bala? Makina. Ang makina na lang. Kaya way nagidyang yung bata iya. Naluoy ko sa bata. Gusto ko mabuhi man. Nang kumatos man kay way nang yaman mo kay ang mata way na. Ang mata nga isa bulag bulag na. Ginauludan tapos ang isa ang gabulto gasulong ang dugo. Kaso nga rape with homicide ang ginahanda na sa pulis batok sa kay Trava nga nagpamalibad nga magpa-interview.